Sa number 4, bangod sa nga tuman kainit nga panahon, hinampang para sa Provincial Athletics Summit ang ginidog. Lasais pa lang sang aga, nagasugod na ang hinampang. May report si Romeo Subaldo. Las 10 ang aga, ginautatan na ang tanan nga mga hinampang nga outdoors. Sa Panad Stadium, isa sa mga venues ang hinampang, makita ang mga nagapasaka sa grandstand nga mga atleta. Ang iban nagapahuway kag nagatulog. Ang iban nagapasilong. Tuman kainit sang adlaw kag ang heat index subong yara sa 42 degrees Celsius. Ganigin pa kamaayo sang organizers nga alas 3 ang hapon na magabalik ang outdoor games. Sunod sa kay Romeo Season, sports officers ng provincial meet, alas 6 pa sang aga nagasugod na sila sa ilang mga events para makatapos man antes pa man magbiti ang init. Before mga 7:30. Saka mo ka-start? Subong? Subong 6 o'clock pa lang start na. Kaya by 10 o'clock, automatic. Ang mga outdoor nga games, Ginapa-stop? Suspend anay. So meaning, kung like in the middle of a game, kung 10 p.m. na stop anay? Rest or patapuson? Ginalantaw. Ginatansar? Due time na lang ginaman yung mga nabilin na mga time. So patapos na lang na matapos. Pero after as much as possible, by 10 o'clock, i-stop game or ma-suspend ang mga games. Kung indoor naman ang hinampang, pareho sa basketball, makapadayon lang sa gihapon ang mga games bisan las 10 na sang aga. May mga ambulansyang naka-standby, mayara man sa mga medics. Dugang pa ni season, antes pa nagsugod ang meet, na-plastar na nila ang schedule. Sila na ang nag-adjust sa lakat sang panahon, kagin siguro man nga mahuman ang tanan nga mga games sa sulod sang isa ka semana. Hindi siya sir unlike for example, basi makulang ang 7 days tungkod sa nag-adjust kita sa schedule. Sa amon scheduling, na-foresee nyo na tanan? Na-foresee na ako. Kaga may mga events gani na matapos na earlier. Tungkol kay limited man ang number sa teams ka nag-participate. Mga popular ng mga sports like basketball, badminton, table tennis, volleyball. Ma-until last day sa makalagas gid siya sir. Subong nga adlaw, nagsugod ang hinampang tubtub sa Domingo. As of press time, wala sa may na-report nga naglain na pamatsyag nga atleta dala sang mainit nga panahon.